Para sa mga balita sa buong adlaw. President Marcos Jr. in Passi City, Iloilo. President Ferdinand Marcos Jr. ginpakigbahinan sa mga adlaw ang distribution sang land titles kag turnovers in support services kaupod ang Department of Agrarian Reform Western Visayas. Kapin 2,779 nga titulo ang ginpanagtag sa 2,143 Agrarian Reform Beneficiaries o kon ARBs. Yari ang breakdown. Yara man ang presidente sa pag-turnover sang DAR sang farm machinery, equipment kag organic fertilizers nga may balor masubra 26.7 million pesos paagi sa selected agrarian reform beneficiaries organizations sa probinsya sang Capiz, Guimaras, and Iloilo. May yara ginabanta 90 organizations halin sa Capiz, Guimaras kag Iloilo nga nabugusan sang 20,806 beneficiaries. Ginpangunahan man ni President Ferdinand Marcos Jr. ang opisyal nga pagbukas sang 18th National Scout Jamboree sa Passi City, subong nga adlaw sa Pintados di Passi Camp. Masubra 40,000 ang nakipagbahin nga ginlakipan sa mga Scout Masters kag Boy Scouts halin sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Ang nasambit nga aktibidad nga ginahiwat kada 4 ka tuig lamang ang magatakop sa Disyembre 17. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo kapian. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.